Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updatein niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubatian nyo man kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. National budget para sa Bacolod na buhinan sa 300 million next year. High risk ng JO, maapektuhan. Wala na sa educational payout sa masunod nga duha ka mga Sabado. Duha ka mga private hospitals magabaton sa pasyente sa backcheck program sa Bacolod. Masobra sa 1 milyon ka pesos kabalor sa shabu sa sulod sa medyas na intercept sa bread couport. Kag sa good vibes, 15 ka mga kandidata para sa Miss Bacolod Mascara ginpakilala. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bacolod City may kasugtanan na sa duha ka mga pribado nga ospital para sa Bacolod Comprehensive Health Program o kon BACCHIP. May report si Nico Delfin. Ginpirmahanan ni Mayor Albi Benitez ang Memorandum of Agreement upod sa pamunuan sa Metro Bacolod Hospital and Medical Center kag South Bacolod General Hospital para sa Bacolod City Comprehensive Health Program o kun BACCHIP. Suno sa alkalde, mahimo nga wala na sa mga palaligba na mga indigent nga pasyente sa tion nga ginakinahanglan nila nga magpabulong sa duha ka mga private hospital. Sa karon may 10,000 ka mga nakarehistro sa BACCHIP program sang syudad. The signing today is the first step on realizing the dream to be able to expand and to have a health program na tanan ng mga tao, tanan nga ba makulod nun, tanan nga wala kinakulbaan sa mga hospital bills. No, but nonetheless, the priority first is to make sure that access to medical service, access to medical attention is not a hard thing. Sandig sa MOA, may guaranteed 15,000 pesos ang tagsa ka BACCHIP card holder. Ang pondo ang magagikan sa PhilHealth kagiban pa nga National Government Healthcare Assistance Grants nga pondo para sa BACCHIP. Dugang diri ang assistance to individuals in crisis funds halin sa Department of Social Welfare and Development. We are one with the Mayor in making healthcare available to all Bacoleños without discrimination to the underprivileged. We are very grateful to this opportunity to be part of this program in serving the people of Bacolod. Kaina, ginsuguran man ang e-consulta program sa annex building sa Bacolod City Government Center. Kabahin ini sang preventive aspects ng BACCHIP program, kag diri man sarang makaparehistro ang pumuluyo para sa programa. BACCHIP comes in when the laboratory is no longer covered by PhilHealth. For example, if your analysis is covered and the patient needs further tests, there's a fund from BACCHIP that could cover, or BACCHIP can source funds to cover the additional tests. Ginatinguha naman karon sang syudad ang pagproseso sa mga BACCHIP cards sa tuyo nga masuguran ng programa, ilabi ng pagbaton sa mga indigent patients sang duha ka mga partner hospital sa Oktubre 1. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 9, siyam ka mga COVID deaths ang na-record sa Negros Occidental sa unang nga duha ka semana sa bulan sa Setyembre. Ang pinakaulihi nga report sa COVID deaths sa probinsya na-record sa itong Setyembre 13, 4. Sunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz, ang nabaton nga impormasyon sa iya talatapan ang mga kalabanan sa kaso ng COVID deaths, mga unvaccinated. Sunod sa kay Diaz, wala nagauntat sa kampanya sa publiko nga magpabakuna sa mga wala pa nakadapatan sa bakuna, kasubong man magpa-booster shot. Ginatutukan ang senior citizens. Sa September 10, nga report sa Provincial Health Office, 59.97% sa target nga mabakunahan sa A2 category o kung senior citizen ang nalabot. Labing importante nga mapangapinan ang kaugalingon batok sa virus suno sa kay Diaz. Ilabi na karon nga ginatugutan na ang pagkakas ng face mask sa open spaces. As of September 14, 159 ang active cases ang Negros Occidental sa report sa Provincial Incident Management Team. Sa September 13 nga datos, 38 naman ang na-admit sa ospital sa Cadiz bangod sang COVID. Akon nga information is that most of them are unvaccinated, no? If not all.
So again, panawagan ta magpa-vaccinate kita, especially sa buong bilog nga probinsya, gina-authorize na ang paglagaw nga wala mask sa outdoors, no? So hindi ta kabalo kung base weak ang imong immune system kag maigo ka kag madalman ang imong simptomas. We don't want that to happen to our Negrense brothers and sisters. Sa number 8, on process na sa karon ang 100,000 pesos nga assistance sa probinsya para sa mga LGU nga magapakigbahin sa maskara sa panaad. Target nga ma-release ini sini nga Setyembre. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, ang project proposal yara na kaginabuligan sa nga project development officers. Ugaling may mga LGU nga may mga unliquidated pa sa ina nga mga projects nga nabaton. Sunod kay Diaz, tinguhaan nga masettle ang liquidation. Ginklaro ni Diaz nga sa maskara sa panaad, ang mga LGU booth lamang ang magabukas kag wala na sang iban pa nga stalls o kun kiosk nga magabukas sa October 10 to 16. Sa piha kabahin, sunod sa Provincial Administrator, ang protocol nga ipatuman sa Mascara Festival ang ginaistoryahan pa sa syudad kag sang probinsya. Labi na ang sabahin sa mga area nga may pagdagsa sang pumuluyo kag mga bisita. Problema lang kasi ang iban may mga unliquidated pa nga mga projects nga nabaton. So, tilawan ta i-settle ang ila liquidation. And if not, I hope there are other remedies, no, that we can avail of para ma-release kay Japon on time ang ilang 100,000. Sa number 7, masobra sa 800 ka mga personnel kag mga persons deprived of liberty sa Metro Bacolod District Jail ang nagnegatibo sa drug test kag patigayon sa Philippine Drug Enforcement Agency. Nagnegatibo sa drug test ang masobra 800 ka mga personnel kag PDL o kung persons deprived of liberty sa sulod sa Metro Bacolod District Jail sa Barangay Takuling. Sang Martes, nagpatigayon sa surprise Greyhound operation ang mga katapos ng BJMP kasubong pagpaidalom sa drug test ang pila ka mga personnel kag inmates sa sulod sang jail. Nagnegatibo ang tanan nga mga inmates nga gina-drug test pati na ang 18 ka mga personnel sang MBDJ. Sunod sa kay Attorney Jairus Dohelio, spokesperson sang BJMP Region 6, kabayan sa drug clearing operations sang BJMP ang pagpatigayon sa drug testing sa mga personnel kag PDLs. Wala pa man sa may nagpositibo sa drug test sa MBDJ sa ilang pagpatigayon sa mga drug test subong nga tuig. Sa number 6, 1 milyon ka pesos nga balor sang illegal nga droga nga nasulod sa medyas ang na-intercept sa Bredco Port. Arestado ang isa ka pasahero nga manugsakay sa nga Ro-Ro vessel sa Bredco Port kahapon matapos nga ma-intercept nga may dala ini sang illegal nga droga nga nagabalor sang 1,020,000 pesos. Ang ginakop amo si Marshall de los Santos, 49 anyos, nga residente sang La Paz, Iloilo. Sunod kay Agent Dalisay sang PIDEA, maga sakay kuntani sa Ro-Ro vessel padulong Dumangas si de los Santos sang nagpamalibad ini nga ipaagi sa scanner ang iyang nga bag amo nga ginusisa ini sang Philippine Coast Guard kag sang PIDEA. Dito positibo nga na-detect sang sniffing dog ang kontrabando kag sang ginbuksan sang PIDEA ang bag nakita ang 3 kaputos sang ginapatihan shabu sa sulod sang medyas. Padayon karon ang pag-usisa sang PIDEA
sa suspect. Nag-aligar ang suspect nga ginpadala lang sa iya sang hindi niya kilala nga persona ang medyas kag wala siya makahibalo nga shabu ang unod sini. Detained sa Police Station 2 kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 5, 5 katuig nga bata patay matapos malumos sa irigasyon sa Bago City. Patay 5 katuig nga bata nga lalaki matapos ini malumos sa kahapon sa irigasyon sa Barangay Caridad, Siyudad sa Bago. Sunod sa PNP, nagahampang ng ang bata alas 2 sa hapon sa guwa sa Inagabalay nga malapit pa lang sa irigasyon sang ini ang nadula. Ang tsinelas na lang sa bata amo ang nakita sang yautod gani ila ini nga ginpangita. Nagpatigayon sa search and rescue operation ang DRRMO sa syudad. Tubtub nakita ang biktima pasado alas 4 sang hapon sa irigasyon sa bahay na sang crossing sa Gasa. Gindala pa siya sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa number 4, naglabot na sa tunga sa milyon ka pesos ang reward money para sa makatudlo sa katapos ng New People's Army nga si Roger Fabiliar alias Arnel Tapang. Gikan sa 300,000 pesos, subong na adlaw, naglabot na sa 500,000 pesos ang reward money nga ginatanyag sa Philippine Army sa makatudlo sa kay Roger Fabiliar alias Arnel Tapang nga wanted para sa 3 ka mga kaso sa murder. Ini ang ginkumpirma sa commanding officer ng 79th Infantry Battalion nga si Lieutenant Colonel J.J. Havines. Siya ang ginatudlo nga nagpanguna sa grupo sa mga rebelde nga nagpatay sa 3 tanan ka mga sibilyan sang bulan sang Agosto nga nagalakip sa kay punong barangay Benjamin Havok sang barangay Lalong sa Calatrava. Sang Sabado, naghulog sa mga wanted leaflets sa mga nabukid nga bahin sa Calatrava gamit ang UE helicopter sang 205th Tactical Helicopter Wing sang Philippine Air Force. Ang mga leaflets ang nagalakip sa mga impormasyon angot sa kay Fabiliar. Sa number 3, 3 sa 4 ka mga consultants kaluyag-kwaon sang syudad. Wala ginaprubahan sang konseho. Ang consultancy agreement lang para kay Anay PhilHealth Region 6 Vice President Valerie Ann Holiero bilang consultant for health insurance and healthcare ang naprubahan sa konseho sang kahapon. Wala nalakip ang tuyo nga pagkuha sa syudad para Sanday Negros Occidental Provincial Administrator Fernando Diaz, teresitahan ng Duni Provincial Hospital Chief Dr. Mary Ann Maestral, kag Provincial Investment Office Lucille Helvolea bilang mga konsultan sandig sa hinyo ni Mayor Albi Benitez. Sa session sang konseho, ginsiling ni Councilor Al Victor Espino nga naduso ang pagtukod sang Memorandum of Understanding on Cooperation sa tunga sa Bacolod ug Negros Occidental Government agud mapabaskog pa ang bilateral relations. Sunod sa kay Diaz, ang ginaduso nga pagdihon na lamang sa isa ka Memorandum of Understanding sa tunga sa syudad kag Negros Occidental. Yara na sa wisdom ng Governor Eugenio Jose Lacson kag Mayor Albi Benitez. Ining isa ka executive prerogative kag hindi na sa level sang konsehal nga naga-propose. Pero sunod sa alkalde, hindi na ini kinahanglan bangod man sa mabaskog nga relasyon sa tunga nila ni Governor Lacson. Ang alkalde ang liwat nga magasubmit sa proposal sa konseho para sa consultancy agreement sang 3 ka mga opisyalis ng provincial government.
Sa number 2, wala sang payout para sa educational assistance ng DSWD sa masunod nga duha ka Sabado. Patag sa DSWD Field Office 6 na ubos na ang pondo gikan sa DSWD Central Office, rason nga wala na sang payout nga patigayunon sa Setyembre 17 kag 24. Sa datos sa ginpagawa sa DSWD sa page sini, 36,131 ka mga students in crisis ang nakakunahatagan sang educational assistance. Ini ang nagdangat sa 101,326,000 pesos. Dugang pa sa DSWD 6, gusto man nila nga maghatag sang assistance ugaling wala na sang pondo. Nagsubmit man ang ilang nga talatapan sang proposal para sa dugang nga pondo gikan sa DSWD Central Office ugaling wala man sang may ginhatag nga dugang nga pondo. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Pag-hire sang job order casual sa Bacolod City mga inapektado sa pagbuhin sang 300 million pesos sa National Tax Allotment para sa syudad sa Bacolod. Masobra sa 600 billion pesos ang ginpondo sang syudad para sa hiring sang job order casuals karon nga tuig. Pero tungod sang 300 billion pesos nga budget cut sa National Tax Allotment sa Bacolod, ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga katunga na lang o 300 billion pesos na lang ang italana para sa hiring sang JO sa 2023. Tungod man sang budget cut, ginaduso sang alkalde ang 3.2 billion pesos nga proposed annual budget para sa marason nga tuig. Ginpasalig niya nga sa piyak sa nabuhinan nga pondo, hindi maapektuhan na pagserbisyo sa syudad, ilabi na sa paglabot sang basic services, bisan na mabuhinan pa ang kadamuhon sang job order casuals. National government from 2 billion will be down to 1.7 billion. So may 300 million kita nga reduction. For 2023 budget, we compensated this by reducing the number of job orders. And based on our review, based on our paglantaw sa mga different department divisions, we don't need that much. Sa Good Vibes, 15 ka mga kandidata para sa Miss Bacolod Mascara ginpakilala. Iniman ang pinakauna nga tion nga ang mga winners mag-represent sang Bacolod sa national pageants. May report si Nico Delfin. Handa na ang 15 ka mga kandidata sa Miss Bacolod Mascara nga ginpakilala sa ila pag-courtesy call kag press conference sa Bacolod City Government Center. Nahauna ini nga beauty pageant ya ginintrahan nanday Chatea Kaukson kag Francis Marie Monsale gani ila ginpasalig nga himuo ng ila masarangan agod makuha ang corona. The pasarela practices and the events that were organized for us to attend, I was also inspired by my family because they have always been supportive of me. And this is my window of opportunity that he gave me, and I will not let it go. And it gave me strength and put me up for this kind of competition. Especially I have a advocacy. I can use this platform. I have to use this kind of voice that I build up during this competition. Sa ilang video presentation, ginpakita man sa mga kandidata ang mga ginapabugal nga atraksyon kag kultura sang Bacolod nun. Dala na diri ang pagduso sa mga advokasya, kasubong na lang ni Irene Jolian Granada nga nagatuyo mapasanyog pa ang kampanya para sa feminism kag gender equality. If I could bring that to pageantry, then people would actually listen and I would have a wider audience to tell to people how important this is. Ang ginakabig rebranded beauty pageant ang ginapaabot man sa organizers nga makahatag bugal sa Bacolod sa mga national pageants. The three crowns, balik sila ni ma-represent sa aton automatically sa Binibing Pilipinas for our Miss World and for Miss Universe. And kumbaga, hindi natin mapudlayan, ito after subong niya, if they won the crown, may proceed sila yun international. But
Sa Ayala Malls Capital Central, ang official sashing sa mga kandidata. Sa Oktubre 19, natala na ang Coronation Night sa USLS Coliseum. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Barb, nag-enjoy ko si Nico ginalantaw sa Barb. Ka mga tahom sa mga kandidata for this year. Dumapatigid ko, Ruming. Si Nico, ang atong reporter for me. Siya nagvolunteer mo cover, Barb, actually. Ginamihan siya ko nung makita ang mga nag-represent sa Bacolod City ng mga dalaga. Pero Ming, imagine na ha, first time na ang winners natin Yes, Barb. mag-represent sa At least national. may sa Miss Universe nga, Philippines Universe, may mga representative na kita. First time matabo. Kagabi ito mga balita sa Negros Subungan Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negros Anon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.